Mga puso, siyam naman kabarangay sa Bago City, Negros Occidental, apektado sang nagtupang ashfall, bangod sang liwat nga pagbugas sang abo, sang Mount Canaclaon, sang tinalikdan nga Sabado. Nakatutok Aileen Pedreso. Duha ka beses nga nagbugas ang aso nga may ubod nga abo ang Mount Canaclaon sang Sabado, Pebrero 15. Wala na ini nasundan pa base sa uli nga monitoring sa PHIVOLCS. Apang nagbili ni sang halid sa mga pananom, mga salakyan, pati mga dalanon sa pila ka barangay sa Bago City, Negros Occidental. Sunod sa Bago City RRMO, siyam ka barangay ang apektado. Isa na diri ang barangay Mailom. Tapos kiniya, mas isog tong una, siyoy nang motos naman kami. Hindi mo maano, base balakon. Kung maglupok na gid sa bulakag na gid daw. Sa mo nga tayo tapos nadana mo nga duga guom bala. Binamon gani maulan. Gali kay amo to nagbuga na kay managlabay nga sa lakyan nga lito sa babaw. Puro gid tanan mapasupremo. Naglain ang pamatsyag sa iban nga residente matapos nakapanimahaw sa masupre. Ang aton nga reported is ashfall sa siyam nga barangay kag ang sulfuric stench nga na panimahuan nila. Wala sang ginpang evacuate, apang nagpatigayon na sa water rationing sa naapektuhan ng mga residente. Samtang naglapot na sa 267 ang natukod nga tents sa Tent City sa Himamaylan City, Negros Occidental. Sa sininga tents, temporaryo nga magatiner ang dugang nga evacuees halin sa Lacasiana kag La Carlota City, pananglitan nga maglupok ang bulkan o kung magtaas ang alert level sini. Nagapabilin sa alert level 3 ang bulkan. Wala sang na-monitor nga magmatic activities ang PHIVOLCS, apang padayon nga ginatutukan ang pagsaka sang magma sa crater nga sa karon may kadalumon nga 500 metros. Upod kay Ruel Bangoy, Aileen Pedraso. 1 Western Visayas.